Igo sa bagal apo sa dughan ang gikamatay sang 48 anyos nga si Erwin Bindol sa poblasyon Bilison Antique. Sakay ang biktima siya pick-up sa gintiro sa wala pa makilala nga suspect sa kayman sa auto. Ginaligar nga halin sa ilimnan sa San Jose ang biktima kag may naengkwentro antes ang insidente. Madasig nga nagpalagyo ang suspect. Padayon ang imbestigasyon sa krimen. Arestado sa New Washington Police ang suspect sa papatay kay Jennifer Zualda, ang babae nga nasapwan sa irigasyon sa New Washington, Aklan. Positibo nga ginkilala sa mga testigo ang suspect nga si Raxon Roque, 32 anyos, ang nasambit man nga lugar. Nakita ang mga bayo sa biktima malapit sa isa kapayag sa diin ginatanaw nga natabo ang krimen. Nagwa sa autopsy report nga may pila sa ulo ang biktima subong man siya kinatawo nga posible tugas ang pagpanghimulos. Patay ang 11 anyos nga bata sang gibuno sa iyang kaugalingon nga amay sa Dingli, Iloilo. Gindeklara nga dead on arrival sa ospital ang biktima nga si alias Banban nga may buno sa dughan. Naka-hospital arrest ang 51 anyos nga amay matapos ginbuno man sini ang iya kaugalingon matapos ang nahimo nga krimen. Ginapasuni nga may nervous breakdown ang suspect apang desidido ang pamilya nga magpasaka sang kaso batok sa iya. Gindulong na sa uli nga palawayan ang 25 anyos nga si Crystal Faith Hastiva. Si Hastiva ang gintiro patay sa tubang sa BGMP sa Dalan Magsaysay, Bacolod City sa nagligad nga Seaman. Padayon nga nagapangayo sa hustisya ang pamilya sa biktima bangod tubtob subong wala pa sa may matumon nga suspect sa krimen. Una nang ginpahayag sang kapulisan nga mahimuangot sa druga ang pagpatay kay Hastiva.